ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 25 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kabombo, no? Lunes naman kita sa karon ni adlaw banwa, pet sa 7 kita sa bulan sang Marso, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami notobtobla sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita rigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa ano pila ka mga pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga pangunang mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Lunes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa mga nagapanguna nga mga balita local nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga ang pilaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita ang transport sector, no, partikular ang undok may yara sang patigayunon nga Unity Forum sang transport sector sa palabuton nga Miyerkules, no, sining palabuton iya nga rather sa palabuton nga Marso 10, no? Una sa hapon, no? Sa ato niya nga mga kabombo. Kay nahanungod ini sa gyapon sa ila sila nga singgitan nga tikataas gidya subong sang presyo sang gasolina, no? Kag plus pa sining concern nila iya mga kabiran nga patigayonon sa modernization. Kag subuman
sa aton iya nga mga kabombo. Sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa mga balita local, may 24 anyos nga laborer, no? Patay matapos ginbuno sang iya nga pakaisa sa Hacienda Siason, Barangay Sibukaw, San Enrique, Negros Occidental. Subong man sa dugang pa nga mga balita, ang dugang man nga preparasyon sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan sining nagahilapit nga March 25 local pagsugod sang campaign period, no? Local campaign period. Sa March 25 na ha, lapit na lang, no? Subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no? Nga aton iya nga tutukan driman sa aton iya nga palatuntunan. Hibalon naton sa mga balita pungsud nun nga diskusyonan naton. Syempre ang subong gahirit ang transport sector magsigmangin na piso lang anay nga fare increase apelasyon ni sa mga driver sa ginapangatubang naton nga hindi magwanta nga oil price hike. Ay berte, no? Speaking sining oil price hike, ang mga bills bala nga nakitaan nga makaresolbar subong sa oil price crisis, ginapaaksyonan na isang Malacanang Kongreso. Subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa mga balita nagikan sa ruwas. Update kita ha sa sining nagakalanabo dito sa may Ukraine. Ining parayon nga tensyon, parayon iya nga invasion, and crisis. Ang mga residente tiway to sang tulog, no? Nahadlok kag tensyon ang nabatsyagan, no? Actually nagapakig-angot kita dito sa aton iya nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa may Ukraine, si Mama Joy Fernandez Tolentino. Manya, bomboan madalagan kami na bago lang kida, bomboan madalagan kami na sa basement. Tinga sala-sala sila kay may lupok. Tapos subong hambal niya, hindi galito lupok na nabatian namon, lamisa sa ibabaw sang atik na nahulog. Ahay, diri mo bala nakitaan, no? Kasi ano mahamuot ka na lang, no? Pero kakululbaan, bla, diri mo nakitaan nga ang mga tao, ang mga dito ya, dumimiyara na bala nervyo, na bala dasig kakulbaan, o kada dasig ka nervyoson. Abi mo naglinagabong alam isa, abi mo lupok na. Kadlaw siya gani, oh. I suppose, di ba interview ta sa iya, ni gani? Dugay-dugay, no? Yung malita lagi bomboan, matlagan kami anay sa basement, ho, kaya binya may lupok. Tapos nag-chat naman siya, malya ay lilamisa, ganito nga nahulog to sa atik, naglinagabong, kaya malya, naperte katulog sang lupok. At kadaan kung maglupok, madalaga na sila Bombo Anthony sa may basement. Diskusyonan ta na bikaron with Ma'am Joy, no? Grabe na gid nga tensyon, nga kahadlok ang ilang nga nabatsyagan, no? Gapanahago na sila dayon sa basement, amo nang ila siniya nga ginaubra. Sige. So inita na sa ato niya nga mga kabombo, ang ato niya nga tutukan, ang ato niya nga diskusyonan, samtang kita nagapangalaga diri namang sa Lunes naman nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige. But before that, sa ato niya mga kabombo, sa ato niya mga tagpalamati, kamustahon tanay, ang ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Sa subong iya nga aga, no? Maulanon tiyempo ta, no? Bombo Anthony, sa ato niya mga kabombo, daway unta tulo-tulo iya sang kalibutan karon na maga-checker man kita sa pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing rakat sang panahon para at least may giya kita. Kung ano ning sitwasyon naton subong kay halin pa man kahapon na notice naton kahapon sang hapon or kahapon Domingo gaulan-ulan na siya. Halin pa sang aga, no? On and off ang ulan hasta pagkagabi tas pagbugtaw tas subong nga kaagahon niya gaulan man. Hindi siya shadow gidya, pero nagapulo pa na lithi, no? Bisa mabunok man ang ulan, so that is why sa mga kauturan ta, kung magwa, magkikita subong sa aton tag sa mga panimalay, di kinalan bit-bit na hiran kita sang panaming sa aton lang alawas, meaning to say may mga payong kita dara, may jacket kita, may mga kaputi kita dara, no? Importante na siya. So, sige, no? So, ato niyang chikeron ang ato niyang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Chikeron nato na
kamusta no sa mga kauturan nato ni monitor sa aton subong sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial o nagapod sa aton niya mga kabiran subong sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Nagaupod man sa aton pinaagi iya sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So sa mga wala pa nakasubscribe sa aton niyang YouTube account, please do like and subscribe. Okay, sa magkapurnada si Facebook kay si Facebook nagabagdown man sa kadamo man sa mga users, no? May ara pagid kita YouTube iya mga kabiran so dira iya way man kontra tiyempo. So pwede ka mo ka-monitor sa aton. So all you have to do is search na dira ang Bombo Radyo Bacolod and please like, subscribe ka mo para ma-notify ka mo every time mga programa ga-live kita diri programa naton tanan yung mga palatuntunan naton yara sa YouTube. So please like and subscribe ha sa aton yung YouTube account. Nagadamo rin ang aton yung subscribers. So kung wala pa ka mo ka-subscribe na, subscribe na. Okay? Sige. 33 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa mga kauturan natin nila natin dapat agapan ni magmalatagap, magbulugdaw-bugdaw na bango na. 33 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Kamusta ang ato niya nga sitwasyon Rhea sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikeron nato na unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Subong maulanan nga tiyempo, maulanan nga panahon. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. So sa subong nga kagahon, no, mayo-mayo kay ti nagahulaw na Bomboan ang pagpanalithiyo ko na pagulan-ulan diri sa syudad sa nga Bacolod. Subong nga kagahon, Bomboan, di makita gid naton nga basa gid no ang dalanon diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So far mayo no kay naghulaw na at least bala Bomboan ang mga nagahimos kag ang magapadulong sa ila sinitag sa tagsa ka mga ulubrahan, Bomboan. May time pa ini sila nga maka-travel kay Bomboan no hindi mabudlay ang ila sini nga pag-travel, Bomboan. So far at may mamakita naman kita diri nga mga PUJ nga nagapakagtupakari diri sa may area sa public plaza, Bomboan. Abo ginadiya usually no nga madamo na kung kaisa diri ang nagabantay ti subong medyo maulanon at medyo malaka-laka ang aton sini nga makit-an subong nga kagahon pero mera naman no sa mga nagabantay diri para mag padulong sa ila sinitag sa tagsa ka mga ulubrahan, Bomboan. So mayo man naghulaw kay on and off ang aton iya nga ulan, Bombo Carla, no? Meaning ang pag-ulan on and off. So makit-an tagid no pero sa mga kauturan ta subong magal-umon gyapon ang kalangitan ta. Yes, Bomboan no, magal-umon sa gihapon ang aton sini nga kalangitan na Bomboan. Te expect ron gid niya naton nga maulan, kag maulan gid iniya karon, Bomboan. So far makita man diri naton sa area sa public plaza may nagamatamad naman diri pulo panilhig, Bomboan. Ti dugay ati kung hindi magtupa ang ulan panigurado nga may masumba, may jogging naman diri karon sa may area sa public plaza, Bomboan. Yes, Bomboan. So diri kita bala, Bomboan no, tiki maabo sa malapit na lang no ang local campaign, Bomboan. Ti nagligad no nag national campaign subong local campaign na Bomboan sini nga Marso 25, Bomboan 2022, Bomboan no. So handa na ang katapos sa PNP sa pag-assist man no sa pagbantay sa maabot nga local campaign kay may-ari naman ini sila nga mga gimpatigayon nga mga meetings, Bomboan, mga plano kung ano ang pagahimuon sa maabot nga local campaign, Bomboan. Ti ini bantayan taman ni Bomboan no ini nga local campaign kag ati syempre dapat ma-observe gid no ang minimum health protocol, Bomboan. So ara sa gihapon ang aton sini nga mga kapulisan nga mag-assist kag magbantay, Bomboan, sa aton sini nga mga kauturan kag at the same time sa mga kandidato nga magapadalagan, Bomboan, sa ila sini nga local campaign, Bomboan. Ang aton nga local campaign period, Bombo Carla, will be on March 25. Yes. So, anong hambal sa aton mga kapulisan, Bombo Carla? Tisuno kaya Pulisan Lieutenant Colonel Arnel Solis, Bomboan, handa na ini sila kay may mga previous na ini sila nga mga plano nga ginpangmitingan ti ang mga LGU, Bomboan, at the same time ang mga kapulisan ti ara gid ini sila yan no naga-attend sa
ako kapatigayon ini sila sa meeting para at least no ang ila sini nga patigayunon nga pagbantay maayo gid bomboan kag may-ari man ini no nga pahanugyan sa kandidato kag sa mga supporters man bomboan be the best man win bomboan no tihimuon na lang gid ang ila sini nga mahimo bomboan depende man gyapon ni sa gihapon no sa pumuluyo kung sino ang gusto nila nga padagon sa ini nga maabot nga eleksyon bomboan. That's why gani may mga kapulisan, debla, may mga reassignment, especially kung ano ni gani kung may mga paryente kadira yang mga kandidato ti dapat kuan anay atras anay saylo sa iban sini nga mga lugar para malikawan ang malisya nga ginatawag Mambo Carla. Yes, bomboan ti amo man na ang nagluntad nga mga reassignment nagdiligad bulan bomboan madamo sa mga ginpang baylo bomboan o di gani ginpang saylo pero ang iban diri bomboan ti naka-base man na sa ila sini nga 2 years nga bomboan nga service sa isabi ka police station bomboan so man sa gihapon ti preparado kag magabantay sa gihapon ang aton sini nga mga kapulisan bomboan so bomboan pamatiyan nato na pahayag Mambo Carla, yes, before bomboan. that no before sina no sakay sa aton iyang PRO6 nga ano ni gani nga spokesperson sa Yes, aton iyang Mamboan. mga kabombo diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod medyo mainit-init man tuod iyang kampanya pero not so much gid ba lang may mga hotspot gid nga ginatawag bla no unlike sa probinsya sa Negros Occidental nga may mga ginatutukan gid nga mga lugar Mambo Carla. Yes, bomboan so may ara sa 18 ka mga election watch list bomboan ang Negros Occidental Police Provincial Office so may ari diri ini sila 3 ka kategory red, orange kag yellow ang red nga ni bomboan may ara ini sila sa 4 nga ginabantayan amo ini ang may mga previous nga may mga records bala bomboan kung may mga nagka-problema sa nga nagliligad ng mga eleksyon bomboan pero kay ini hindi magid worst bomboan no ang ini nga iara sa red category bomboan then the 13 sa orange category then yellow isa lang ang sa may yellow category kumbaga bomboan tido medyo manubo-nubo ini ko na mild lang bomboan so ini no ginabantayan kag ginatutukan gid ini isang kapulisan sang Nopo ang ini ka 18 ka mga election watch list bomboan so hindi na subong hotspot gid kay hindi magid tanto worst gid ang sitwasyon yes bomboan so far wala pa man ini sila yung may na monitoran wala man ini sila yung may na record nga mga malaing natabo o kung ano man bomboan pero at least wala bomboan sa gihapon ang kapulisan pagabantayan gid hindi lang ini ka 18 ka mga election watch list area bomboan. Okay, sige. Pamatiyan naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far kita sa PNP, handa naman kita. Ay may mga plano naman kita, no? May mga previous meetings naman kitang kinakanda para sa atong deployment para sa palabuton May 9 National and Local Elections. And upo dira sa preparasyon naton ang palabuton nga pag-start sa campaign period sa lokal nga level nga mag-umpisa March 25, 2022. So dire ang atong mga provincial directors no nag-coordinate na sila sa ilang mga provincial election supervisor at nag-conduct na sila sa meeting kung ano ang mga pwede nila mahimo para sa kaninong pagkatawhay pag ma-ensure nila ang seguridad sa pag-conduct naton sa election sa ilang respective areas of responsibility. So mag-adjust kita sa atong deployment pag-abot tira and pag-abot naman sa implementation ng alert level ang atong PNP closely work manina sa atong mga local government units ay tira kung ano ang mga direktiba sa local government units sa atong PNP dira nag-complement ang atong PNP para makapulit na. Ang atong doon sa May 9 national and local elections malinong kag matawhay nga election. So paano nato ni ma-achieve ang mga election hindi na mahimo sa PNP alone but of course closely coordinate, collaborate and cooperate kita sa aton COMELEC during this election period in other government agencies. But of course, hindi natin
achieve ang inaangahandom kung hindi kita pag-buylugan sa aton nga mga kandidato nga nagapadalagan sa different elected positions sa ilang nga mga lugar kag sa ilang nga mga supporters. So tani nag-appeal kita sa mga kandidato kag sa mga supporters nga magiging sports lang, no? Wala lang sang threat and intimidation nga mga pagagamiton. Ang ila is may the best man win lang during this election, and buligan naton nga ma-achieve naton ang atong handom nga malinyong matawhay nga May 9, 2022 national and local election. Bomboan. So mo to no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis regarding ni sa maabot nga local campaign ti may mapanugyan no sa mga kandidato nga ti sports lang gid wala ang pag-obrahon be the best man win na Bomboan. Tiya mo gid no? Eleksyon niya, timagi lang mana, no? Kung Yes. magpinatsanaya, tilain na iya nga bagay, Bombo Carla. That is why Yes. ang panumduman gani sa mga supporters, relax lang, sa mga Yes. supporters. So, sino ang kandidato nga ato niya nga ginasuportan? Kibalo ko, Bombo Carla, yung mga supporters, ga painitay man. So, kung sino mga kandidato nga ato niya nga ginasuportahan, kundi suportahe, pag-abot sa eleksyon, halabo to, ha? No? Yes, Dira oo. mo pakita ang imos ni nga pagsuporta, hindi nga kung ano pag ang mga pwede mo bla, mayara, yung nga Yes. nagkapangutos na gid, kung anong pagkahimtang, tiwain man niya sa mga politiko, nga niya kay tapos election, mag-relax naman lang sila siniya, Bombo Carla. Yes, sakto ginaaboboan no kay ti madamo kita may makita sa mga social media sa Boboan nga ang mga supporters amo ang nagawa Painitay. yes, oo, nagapainitay ang Boboan. Di kung sino lang dayang suportaran mo. Suportari lang kay ti ang iba niya nga mga pumuluyo kung ang iba niya nga tawo yung Boboan mayra man sa ila sini nga kinaiya kung sino ang ila sini nga pagabutuhon ang Boboan. Correct. Anyway, sige. Salamat gid, Bombo Carla. Yes, sa Boboan na may nag-report nagikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa una nga hugnat sa balitang indiron sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Nagdangat kita sa oras 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa mga kauturan naton drama sa ni gani pagtawag, kung dapat aga pa kita nga magbalataga pa magbulugtaw. Bugtaw na bangon na 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Bombo Anthony, no, makatawag na kita kay Ma'am Joy kay base kun kay do kanay-kanay pa dito subong ang sitwasyon sa kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino, kabalo ka. Ang ato niya nga mga kauturan dito sa Ukraine, no, kasi hindi mo mapaktan. Dugay-dugay bla may mga pagsinigabong, no? Kay ti syempre ara pagyapon ng invasion sang Russia, way man ni sa gyapon ng mga ikaduhan ng around sang pisok. So, amo sa gyapon ang sitwasyon, no, ang ila sa nga invasion ara sa gyapon. So, ang kakatabo, no, subong abi makanay-kanay yung sitwasyon, pero kung gabi, nagakwan sila ha, naga-off ang ilang light, meaning to say, why na nagasililiga ang ilang mga suga, no, kay para nga safe sila, no. That's why kung magtawag ni kita sa ila, patay lang na yung suga, no. Hindi man si Ma'am Joy maka-video call. So, we understand that, kay para sa ila sila nga safety, and syempre, pasalamatan ni nato ng mga utod nato ng mga OFWs bala nga nang Bombo International Correspondents naton nga nagahatag sa aton ya sa update despite sang ila sila nga sitwasyon, no. Kapon we had an interview dito mismo sa Kiev, no, sa kay Ma'am April. Sus grabe man tong ila to, panago man sila no. Kung gabi patay man ang ila suga, ang Kiev sentro gid ni diri ni naghalin si Ma'am Joy supposedly kag sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Ni gani pagtawag, and then nag-move out sila, upod ang iya nga employer. So subong yari sila sa medyo bukid-bukid na nga bahin, hindi man gid siya layo-layo lang, no. And supposedly ang ambal ni Ma'am Joyce ng Teligdan masadlo pagid sila sa nabakid pagid nga bahin sang Ukraine. Kaya para mas safer pagid sa ila. But we'll see, no? Tanawon ta anong mga latest update kay development. Kaya rin na siya sa piyak galinya
ang aton nga Bombo international correspondent, direkta iya mga kabiran sa may Ukraine, si Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Ma'am Joy, maayong aga, kag maayong gabi dira sa imo sa Ukraine. Ayong aga, man. Ma'am, kamusta ka mo dira subong? Ari, kina-nervyos. Hi. Kina-nervyos kami Mm. tanan. Oo. Pati school. Oo. Ano na Bakwit ang... man ang pati amo. Pati amo, kung lalaki, pati kay nagahigda, bakwit yaman ang iyang habol panaog. Oo. Nagasundan na kami tanan sa hagdanan pa kadto sa basement. Oo. Tining naman nga, wala man kami nabatian nga si Rins nga may Linagabong. naginagabong. Tapos, Mm. nakabati kami tanan, sundanay kami eh. Mm. Dugay-dugay, nagwala naman. Oo. Balik naman kami sa ibabaw. Gali kay ano to, ma'am? Ano tong nagsinigabong? Lamisa sa atik, nahulog siguro. Okay. Oo. So, dira nakitaan, ma'am, nga grabe, no? Makabatsyag na kamo, nano da nga magsinagabong ya, ang nervyos nyo, ara gidya, madalagan kamo dason. Amo ni ang natuga ni sang pila na ni kaadlaw nga pinanaguay ni dira sa basement, Ma'am Joy? Pila na ka, bali, sang Saturday, kag subong lang wala kami kapanago. Kaya di ba may ceasefire? Mm. May ceasefire nila, pero may nagatiruhay man Ara gyapon man dito sa gyapon. cave. Dito sa amiga ko, bala sa kay April, Gani. Mm. kay Kuya Marcel. Ano man pagyapon, linagabong dito. Ceasefire Pero pero na balaan sang aga hasta mag-alas. mm. Hambal ko, Ma'am Joy, ceasefire pero ara man gyapon ang linupok. Ano naman? Mhm. Ma'am Joy. Okay. Sige. Bombo Anthony na utod ta kay Ma'am Joy. Alright. Ay, ma'am, batian mo kami. Okay. Ara naman batian ta na ka. Hambal ko, Ma'am Joy, ceasefire pero mabatsagan nyo pagyapon ang linupok, Ma'am. Amo ni ang ceasefire nga nagalinupok. Kung kag Ahay. nagainagi nga mga jet fighter sa ibabaw. Oo. Pero ano nang pinaka-latest? Anong chance sa ma'am nga ni gani pagtawag? Anong chance nga mauntat na ni? Anong pinaka-latest dira nga development sa inyo? Kung kay buwas naman ang ikatatlo nga piso, kung sila ni nga ukihay ang agreement nila siguro mag-stop tayon. Kay badaan mo gusto gid ni Putin balaan nga kuhaon gid mismo ang capital city, amo na ang cave. Gani. Mm. Kung galing kay syempre ang si Zelensky nagpaano man siya nagpatiga man siya kay syempre ila na iya mo Gani, ma'am. nga makadto pagid na sa siya sa Russia kay sakop gid na iya sentro ginabalaan siya sang Ukraine dira. Mm. Di mo na nga nagarinambulanay sila. Grabe man niya. Kabudlay. Mm. Grabe man niya si Putin Kapin nga. pas Mm. kapin pa subong damo na kay di ba ceasefire damo na nag-evacuate pa kadto diri banda sa amon sa may sa Ivano-Frankivsk damo na tapos yung may mga kapwa na may mga Pilipino balaan nga dito sa may Odessa dito balaan kay sadya man to ang ang girahay man nagdiri na sila kagainas ang aga. Nagkita na kami nagkadto ako to sa ila kay para nga mag-anuhay man kami Mm. magkilit anay man kami Mga upod mo nga kay mga- nervyos man to sila. Mga upod mo nga mga Filipinos, Ma'am Joy? Oo, may mga bata pa sila 5 years old kag ang iba mga medyo hasta 10 years old. May mga kabataan sila tungod ng kapamana sila dira sa mga Ukrainian? Oo, tapos ang bana nila di upod nila ang bana nila galing hasta lang na sila diri sa sa Ukraine lang di man sila kagwa. Nga, ma'am. Kay sila ang pagkahimo nga kumbaga those Reserve. soldier lang bala sila reserve sila oo tanan nga mga lalaki nga from 17 ata or 16 pataas hindi na pwede makagwa sa Ukraine. Oo. Kaya although nakita naton, ma'am, damo man yung mga refugees, no? Mga nakagwa, nga mga Ukrainian, naglabot na gani sa pila, mga 1 million na.
Oo, kadamo-damo na dito sa may Pulan banda ano na to. Oo. Gutok na to mga Ukrainian. Gani. Kag dira sa may Hungary. Pero Damo ato na sila didto. ya ma'am, nakatsansa pa sila nga magwa. Kay balaan mo ma'am, nakaano sila, nakagwa sila kay tungod may bitbit sila. Once ka may bitbit ka nga bata nga ikaw lalaki, may bitbit ka nga bata nga from gamay hasta pa 6 years old, Mm. pwede ka makagwa nga ikaw mismo ang magdala. Okay. Pero pero kung ang kamo nga nanay isa lang ang bata mo nga ano ang tatay diya mabilin gajaya ti ang ginaidiya sa iban nga mga lokal para makagwa sila ang nagabitbit sang bata nila sa ulihin na ang nanay. Baga Ahay. nagabulagay lang sila hours lang para makasakay sa train, maka-escape po Ahay. diri. Amo Grabe na ang no. ginahimo nila. Oo. Mm. That is why ang iban niya ma'am, bilin gidya sa Ukraine. Bilin gid si Kuya Oo. Marcel gani nga ano kay may bata ang bata niya balaan 17 years old. Oo. Hindi man siya makahalin. Kay kung bayaan niya ti paano na lang ang bata na nga teenager. Sino na si Marcel gani ma'am? Ang bali ang kuya-kuya namon diri sa tanan, bali Pinoy. diri na gid siya nagano. Oo, Pinoy siya. Oo. Tapos, Diri na hindi man siya kahalin. mm Kung pwede pa lang maka-escape po na sa upod sa iya nga asawa galing ang kay asawa Hindi niya, Filipina man. is Ukrainian. Bali Ang siya balaan Pinoy. mo, Ma'am Ann, ang mga babayi pwede tanan makahalin. Mm-mm. Ang lalaki lang gid siya ang mabilin. Mm-mm. So siya ya, as in, nag-Ukrainian citizen na siya ya. Oo. Okay. That's why nga Double siya. ang iya nga double ang iya nga Oh. ano gani Oo, dual iya passport citizenship. hold. Mm-mm. Okay, Mm-mm. okay. Ahay. Ti amo na budlay no. That is why subong sa France Kiev kung sa din amo ning inyo nga lugar nga ginatineran subong amo ni siya ang balay sang ano ni gani balay sang ginikanan sang imo Amo. employer, di ba la? Mm-mm. Oo. Mm-mm. So ano ni siya gani kalayo again sa Kiev ma'am nga capital city? Pila ka Kalayo oras? ni siya ma'am bali mga kung ano gid siya nga wala sa mga 6 hours ang Oo. biyahe mo from Kiev pakadto diri kay may maagi ka pa sa another city pakadto diri mo. Ano na Oo. di balaan kumbaga na invade na sang una sang Poland ini siya galing kay ginkuha liwat sang sang Ukraine. Mm. Ini ang Ivano-Frankivsk kag ang Lviv. Mm. Di amo na nga ang tanan-tanan nga mga tawo didto na subong sa may Kiev nga kadiba ceasefire sila pila ka days 10 days. Mm. 6 days kali. Mm. Ang iba nagakalalad na diri ti damo na naman gutok na naman kami diri. Ambot kundi na naman kami magdalalaga na naman liwat kay basi Oo. diri naman abalan pirahon ano pa do ginakulbaan naman kami. Oo, kay gutok na naman ang inyong nga lugar. Bukid na ang apart, ma'am. Mm-mm. Nabukid na. Hindi pa. Hindi pa. Sa city pa kami subong. Okay. Di Wala ba la pa may kami to nakaano sa bukid. yes, di ba la may plano kamo nga makadto kamo sa bukid nga dito ang do bakasyonan nila sa imo employer. So paano nyo na matigayon ang pagsaylo ninyo, ma'am? Ambot gani ma'am kay ang dito sa may nabukid nga bahin puno na naman sila dito kay ang mga relatives ang both side dito na naman sila. Kaya mo naman ang problema sang employer ko subong. Kay puno na to. Puno na gid sila. Ay, di paano na, no? Pero you think, medyo kulukampante na kamo subong kung hindi pagidya. I mean nga, hindi gidya, no? Hindi kaya ma'am ya kay balaan mo hindi mo mapaktan kay balaan mo once nga within this week or masulod nila ang hindi man nila dali-dali masulod ang Kiev Kiev, kay damo o dito na damo na to nagaprotekta pero hindi mo lang mapaktan man mo pagkatapos madiretso na sila pakadto diri sa sa west side Kadto na sa inyo. sunod-sunod na ina. Grabe, no? That's why nga hindi gidya mapahanugutan nga kuhaon nga nila yung Kiev ya.
Hindi kaya mo na ang kaano gid nila mo ang Kapital. gani mama ang tanan gina-nervyos na bala mo. Oo. Ti ang iban nga mga tawo hindi may kakilala man ako dito banda sa may layo-layo man siya sa may city Sangkib, lalaki siya si Kuya si Kuya Roger nga gapakitluoy gid siya sa group namon nga buligan siya makahalin. Oh. Tigin pangitaan na namon ideya nga kung ano ang consulate nagtawag halin kay ang iya bala nga asawa duwa ka bilog iya nga bata hindi maghalin sa balay nila kay ang nanay niya kag ang nanay sang nanay niya ang ano tawag niya lola Oo. hindi man maghalin. Okay. So amo nang mabudlay. Bisan gahinibi na yan si kuya yan hindi magyapon magano ti kay kung dalo niya ang duwa ka bata hindi man do kumbaga ang iya nga ano bala do nagduwa-duwa. Ti siling niya ti ano na lang mga kababayan ko patay na lang ako titi. O kaya mag-pray na lang kamo nga magiging hindi kami di maano na bala. Kala grabe nga mga Nagabilin-bilin na siya yan. Grabe nga mga istorya, no? Di na sila gani nga lugar ya, Ma'am Joy? Dito balaan sa may dito gingirahan dito unaw ang ano bala tong ginlokpan na dira sila banda. Okay. So, may asawa siya nga Ukrainian. Ukrainian. Kay mga tigulang ti balaan hindi kawa maghalin sila nga balay na ano sila do nahadlok sila kay balaan mo once mga maghalin sila mag-transfer sila sa another city. Na grabe ang ano sa train nagadugsuanay hindi sila makapungko kumbaga mo daga hindi comfortable plus ang ila pag nga biyahe Oo. kalawig-lawig katama. Ay, amo lang hindi nila makayanan. Ti ang iyang asawa hindi man magaling kay ang nanay niya naluoy man siya sa iyang nanay kumbaga. Ang anong culture dira? Do parehas man sapon nga mga Filipinos lang nga. I mean, di ba? Kita ya kung may mga mabagyuan ko na no, mga atop mo magkalapalid na pero hindi pa manaog sa balay. Do yung mga amos na lang nga mga tendency. Ang mga Ukrainian amo man na. Ay, super na sila katama. Sobra pa na sa aton. Natlok sila nga madula ila nga manggad. Tuod ka. So that is why nga iban hindi gid siya magalin sa ila balay. Hindi. Amo na nga ang iban gusto na mag-eskapo. Kung gusto niya pwede galing kay syempre na naluoy sila bala sa ang nabilin nga mga tigulang nila, nanay nila. Tapos kung gusto na nila malakat ang ilang nga nanay nagahibi-hibi man nga kung ako mapatay mga amo na balati. Hindi ka na ka maglakat kung baga ano-ano ka na. Kaya mo na nga si kuya nga nagahinibi man. Nagahibi man siya sa amon Sino ni siya ya, ma'am? Anong pangalan niya? Si Kuya Roger, nalipat ako sa ano niya, asang apelyado niya. Taga-diin siya? Hindi ko mabalang kung taga-diin siya Pero Filipino. Natabo naman ni sa iyan. Filipino na siya. Nakapangasawa naman siya Ukrainian. Duha ka bilog bata niya, 3 years old kag 5 years old. Kagagmay pa, no? So, ang iya duha nga, ka babae. ang iya, pwede gid siya tani makaiskapo kay ti mga baby pa mo, bata pa. Makaiskapo gid siya, ma'am. Ang hambal niya sa amon, makaiskapo siya. Ginaawa niya ng asawa niya, pero matig-ag yapon. Sila niya katig-ag yapon sa ulo sang asawa ko. Sila niya hindi gid maghalin. Di wala na siya may mahimo. Galing ang amo naman na on the part of his wife, hindi niya naman tumabili ng iya nanay kang iya nga grandmother. Hindi. Oo. Matig-aman abi ang duwa katigulang man ti amo na Nga wala man sa may mahimo. Nga wala na siya iban nga mga utod. Hindi ko lang maano kay balaan mo diri ma'am ang mga traditional diri iba sang sa aton. Once Like, nga may asawa ka na nagapangiudi na sila sa ano sa ginikanan kumbaga. Oo, sa puder sang ginikanan. Iba na ila di nga ano. Iba diri. Once nga mga Di amo asawa na ka, guwa ka na gidayon sa balay. Hindi man nga may ara man nga gaop danay pero wala na ano ang iba nga mga bata sa ginikanan. Oo. Iba diri. Ang sa aton dira ya mamya do kung tigulang grabe kid pagsuporta naton nga mga kabataan diri iba. Like ano, ma'am? Nung bahala ka na kumbaga dira ka lang sa imo balay tagaan ta lang ka sang pagkaon or pangita ka sang trabaho mo. Amo na diri. Hindi sila ya do kita ya do ka close family ties pag kita ya no do parte pang attachment naton.
Oo, iba sila Ahay. diri sila iba ang ilang kinaugalian. Oo. May pagkaruso nga ugali man. Oo. Kay ti ang kumbagaya, ang sa Ukraine kag sa Russia isama lang dugo somehow, no? Ruso ang nagapanalaytay, Oo, ma'am, no? Kung oo, tan-awon mo gid. magululutod man lang na sila kung ano, magululutod lang galing kay ti ang natabo bala kay gisut-sutanay mga muna sa magululutod ginasutsot sa pihak Oo. muna Ahay. nagpati man ang isa. Wala Grabe, na no? may damo na nagkalamatay so Kung tan-awon mo ang historya sang tagsa-tagsaya pertigid dya mo, no? Mga ara nga hindi magalin sa balay. Ti may ara man nga mga nagkalaguba nga mga panimalay, di bla? Ang distraction pertigid, Ma'am Joy? ay perte ka tama ma'am, sabi mo kung pamatian mo lang kung makita mo lang ang mga video nga ano mo magatulo man ang luha mo ito kaluluoy ka tama bisan sang that time nga paghalinamon sa cave Mm. makita mo gid man kay balaan mo still nagaano man gihapon naga-snow Mm. bisan gamay-gamay nagapaano na ang winter pero may ano malamig ang Mm. iban wala na mga pagkaon. Oh. Diyan mo ng kaluluoy katama, especially sa may dito banda sa north side na nabombahan dito nga nakuha na sang Russia. Wala na dito tubig, wala na Oh. dito sang kuryente. Di kaluluoy ang mga tao dito plus damo pa to mga kalalamatay. Mm. Di ba? Mamaluoy ka lang sa ila plus may iban pa nga mga lugar nga ginasulod sang mga katapos sa mga Russian soldiers nga wala na sila mga pagkaon, ginasulod nila, iban ginapatay. Oh. Kung ano, ang iban wala man pero mostly do amo gid na balan ti maluoy ka na lang gid sa nagakalatabo dire. Ma'am, speaking sang supply sang pagkaon, kamusta ya? Sa inyo nga lugar subong sa France Kiev, may bilin pa man nga supply, ga-grocery pa kamo? Nakakadto kami sang ang tigulang sa may grocery kahapon. Gamay na lang gid may mga limitado na lang gid ang mga pagkaon dito. Mga makita mo ang mga canned good, wala na. Kita mo lang mga fruits, gamay na lang. Ang tanan-tanan may ara nga wala na gid close na. Ay, di paano ka mo, ma'am? I mean, di ba? Although subong bastante pa yung supply nyo. Di ambot lang. Oo. Hindi ba ko kay may mga supply ang ginagamit namon subong is yung mga meat pa lang nga kay may mga kuryente pa mo pero ang mga tinapay nga pang imbak-imbak nga nabutang lang sa may freezer dira na lang siya. Wala na nila wala namon na ginatandog. Ang mga dali lang bala nga maluto pa samtang nga may ano pa may kuryente pa. Oo. Amo na ginagamit namon. Grabe, no? Kung magsigi niya, syempre, ang supply nyo ya, maubos na iya mo, no? Kaya kaon ka mo ya everyday, maski ano nyo pa ka bulo budget, dira? That's why nga importante, gidya nga ma-resolve gid niya as soon as possible, Ma'am Joy? Tani, ma'am, tani kaluyan lang buwas kay ang ikatatlo na nila nga pisto kabay pa nga mag-okay lang ang ano nila, mag-agree lang ang both side kag magkalma ang isa kay kung hindi paghihapon sigurado gidya maputok naman ang bot siniluluputin. Ang kaluluoy na naman ng mga Ukrainian na mga lokal. Bombahon Kapin niya pa, naman. bumbahon na naman. Yang ginakulbaan sang tanan ng atomic nga iano niya pala na do vacuum nga igamito na. Grabe. Di mo na nga siling ko ano, gani ayan ang dumaiskapon pangaman? ako di gani. Gani. Ambot, Ano, dumaiskapon na kami di. Ahay. Pero ikaw, ma'am, nanumdum ka man nga, tani, naglakat na lang ko, tani, nagpauli na lang ko, why kundi nag-upod, nakasulod na sa pinsar mo, ma'am? Oo, sang nagligad nga adlaw. Kay grabe ang ano dire do na tension, do na nervyos na ako bala. Pinag-istorya na ako sa amo ko. Bala ko pwede na ako makalakat. Sila ko pwede ako makakadto to sa ibang nga country for ano lang naman ng in kaso nga pagkatapos ng gira mabalik man ako sa inyo. Kay siling ko parang peace of mind naman ang pamilya ko sa Pilipinas. Kay kag ako ang tulog namon bala do hindi dire-diretso. Ahay. Do may ara nga may lagabong lang o may tulog kabatigan manok. na ano. Tulog manok, mami. Oo. Pag linagabong, Oo. bong kalas ka na naman, no? Gani. Ti ang iba namon nga mga upod si April nga best friend ko nga didto siya ya kay di Oo. man siya kahalin.
ang ginaideya niya, pag may nagkatanaw siya sang movie, butangan niya sang headphone ang dalungga niya para hindi na sa makabati. Do rock music na lang ang niya ang Oo. bumbahanay dito. Anong rason niya kaluluwa. ni Ma'am April nga why to siya gani kahalin, ma'am, sa Kiev? Kay ang iya nga bana is Russian, Ah, Ukrainian. oo, gali, oo, gali. Hindi siya makahalin. Ti ang ginhambalan gani namon siya nga pwede siguro ang bana niya, nanay niya ang madala, tapos si April ang dalo niya ang stepson niya. Amo na ang iya nga bitbiton. Ti imbisan nila nga palungay sa tigulang hindi siya maglakat kay ang siling niya basi sa dalan pa lang or sa train or sa Bumbahon dito na ako sila. mapatay. Ahay, amo nang budlay, no? Amo nang Grabe. mabudlay. Ti hindi man maghalin ang bata niya kay naluoy man siya sa nanay niya. Ahay, ti amo Wala, gid bilin na. sila didto. Grabe. Ano na lang ning pagkahimtang. Pareho sa imo, Ma'am Joy, ti anong hambal sa imo employer? Ginhambalan mo siya nga malakat ka na lang? Naghibi ang buwas kay kung mag-uo sa buwas bahala na yan, malakat ko yaya. Malakat ka, ma'am? Paanong exit Malakat mo? ko yun. Ano ang exit mo? Maka-exit. Halin ako diri pa kadto sa Hungary. Tapos Hungary kung may matrain ako kung di na ako makadto kay tanan nga Europe open man. Pwede ka makakadto sa Spain, Italy, Oo. Germany open subong sa tanan. Ahay. Oo man. Kung pwede ka lang kaiskapo, basta safe lang, himuon mo na subong kay ang nervyos mo ga, na gid, nagasaka na gid. Ay, oo, kita mo gani kagay nalagapok lang gid lang sang lamisa Lamisa? sa ate ka nahulog. Nagdinalagan na kami tanan-tanan Oo. pati ang abi mong ginabitbit na lang namon. Oo. Ang amon nga cellphone basta nila Ah. lang sa unang cellphone. Grabe, Amo no? lang na. Ti, ma'am, mag-exit ka, mag-uo siya by tomorrow, no? Ma-exit ka. Kung hindi siya magsugot, ma-exit ka gyapon. Depende sa pag-isnistoryahanay namon ma'am kay balaan mo need mo man ang kwarta pa exit man. Oo, Need sa mo man na bagay. ang magbayad. Oo, sa bagay. Ti, kinanglan ka, tagaan niya gid ka, di bla? Kwarta? Oo. Wow, kabay pa ma'am. Grabe. Ti, Kaluyan ang tani kabay patandog ko lang ang tagipuso niya nga makahalin ako di kay Ano? doy na nervyos naman ako. pangamuyuan mo na, ma'am. Kaya ti, syempre, eksplikar mo sa iya nga gusto mo man sila unungan, pero ti, sa subong niya, you have your own family also, no? Para lang may peace of mind. Ang Gani. tanan, ti, kinanglan mo mag-exit, no? Pero, kung adlaw, ma'am, like for instance, ikaw, ma-exit ka tomorrow, magwa ka, safe pa man yang magsakay-sakay? I mean, Oo. Oo, basta adlaw ma-safe ka. Pero umula na ipagabi na medyo hindi ka na pwede nga makalagaw-lagaw masyado. so from dira sa France Kiev, hindi ka na to yung maglabay sa Kiev, madiretso ka nagwa. Amo na. Hindi. Masakay na lang ako kay na lang ako masakay ako sa taxi pakadto sa sa train station diri. Tapos Oo. train station pakadto sa Lviv. Kay Okay. dali malang na mo mga 2 hours lang man na kun Okay. kun sakyon mo. Oo. Tapos from Lviv, maano ka dito pakadto sa gusto mo ma-exit sa may Poland, pwede man. Mm-mm. Or gusto mo makadto sa Hungary, tapos Hungary kung diin ka makadto gusto mo na. May, Train may, lang ang sakyan mo. may upod ka, ma'am? Or ikaw lang gid isa? May kung magsugot ang upod namon nga naghalin sa Odessa nga duwang bata niya. Updanay guro kami maglakat kay ang iban karon ang ilang nga halin sa may Kiev nga naglalakat na pakadto di sa Lviv alas 10 ang ilang ang lakat sang train. Mm-mm. Ang lakat alas 10 maabot sila diri siguro mga 6 hours ang biyahe nila. Mm-mm. Diri sa Kagahon ti kung gid man magkilit anay kami didto sa Lviv. Oo. Ti kabay panuwab, no? Nga, maintindihan man sang imo nga employer kag magpasugot man siya kay ti budlay sang sitwasyon nyo dira, no? Mas mayo na lang Kay tuod. hindi man sila mag-exit balaan, ma'am, hindi man sila maghalin diri balaan. Oo. Anong punto gid sang imo employer nga hindi siya maghalin? Kay hanggang ba niya, maano gid siya sa Ukraine, kay Ukrainian sila, ti gusto nila nga buligan man nilang upod nila nga mag-stand as gani na tawag nga parang Panindugan nila nga panindugan nila, oo. Oo. Grabe ang ilang love for the country, no? Ang pagpalangga Oo. nila sa ilang pungsod perte.
nga Di, naluoy sila sa Mm-mm. ila country, buligan nila mga upo nila. Kay actually, bala Ma'am Joy, may mga taga United Kingdom gani nga nagkaladto dira para pangapina ng Ukraine mo. Maski wala bas-bas sa gobyerno, ma'am. may Mm-mm. ara naman Yes. pero kumbaga nagaano lang sila kay just in case nga matapos na kung kay balaan mo naga-prepare man sila kay di ba nag-ceasefire Mm. pila lang ka days para nga maka-evacuate ang gusto nga mag-evacuate amo na. Oo. Kaya muna ni taning tsansa nyo tuod, ma'am, kay ceasefire, no? Although, ceasefire may linupok, pero at least hagan-hagan, no? Kag sa imo man taning nga Hagan-hagan lang. employer. Sa imo man taning nga employer, o galing hindi man sila ya maghalalin, panindugan man nila ya, nga dapat dira gid sila ya. Actually makaano man diri malinong man diri kay medyo ano man diri sang Poland balaan galing kay ti kumbaga ginadugin natubuan na ako sang nervous balaan. Kag hindi Kaya mo ka na lang gid nga naka-ano man ako. yes, kay hindi ka man ya, ma'am, abi ka sigurado sa sitwasyon. Kay hindi mo napakta ng paminsaro ni Putin, especially after tomorrow. Ang muna gani ma'am ang ginakulbaan man sang tanan. Okay lang ang gawa mga missiles kay may fronteriya sila pero kung pag uto at ano na tawag nuclear weapon na ang buyan Ate, amo na. siguro Amo na gid nang pinakabudlay dira. bye-bye na lang Oo, amo gid nang pinakabudlay dira, no. Anyway, we'll pray para sa imo nga safety, especially i-inform mo kami, ma'am, anong matabo by tomorrow, no, sa imo nga pag-exit para makamusta ka manamon and no, kabay pa nga ikaw ya sa imo nga end decided ka na to go. Ang imo na lang pangamuyuan tanang ang imo nga employer nga magpasugot kag ti syempre mahatagan niya kaya pabalon dira para nga may guhiuon ka man pa exit. Amo na, Ma'am Joy. Oo, amo na ang ano ko ti kayambal niya buwas ko no mabalaan nila. Mabalaan ko kung anong desisyon nila. Ti Ay. amba ko baw siling ko nagapakitlo siling ko ma'am siling ko may mga kabataan man ako ma'am siling ko pamilya ko naga-worried man. Siling ko balikan taman kamo kun matapos na ang ano ang gera. Kay hindi Ay. nila ko balaan pagpahalinon. Oo, luoy. Ti maluoy man na sila sa imo. Mamaluluyon man sila, ma'am. Okay man ang mga pamatasan? Parehas lang man na sa aton. Oo. Oo, ti kabay pa maintindihan niya kahit may mga kabataan ka man. Sila ya, di ba magagmay pang mga kabataan? Mga 9 years old, 10 years old kag 11 years old. Oo. Madalaging naman. Ano na siya, ma'am, di bala? Anong employer mo gani? Abogado? Oo. Ti ambal ko gani siya siling kagkapin pa 50-50 pa ilang nga business daan. Oo. Ahay. 50-50 ilang business tungod ni sa natabo? Nasa natabo man. So Mm. grabe gid ang ano balaan. Ito nun ang ano diri. Hindi na sila makadali-dali tuig pa na. Ahay, gani. Ang recovery bala, no? Mm-mm. Would like it. Anyway, Ma'am Joy, halong lang ha. Please keep us posted sa imo desisyon dira. Anong dugang nga sitwasyon dira sa may Ukraine. Salamat gid sa imo, Ma'am Joy. Sige ma'am, mag-pray Mm. na lang kabay pa nga Yes. ng ilang tagipuson bago Ginoo. Oo, kabay pa, no? Malugpayan sila mapasugtan kang maka-exit by tomorrow. Kay subong ano oras gani alas 11 gabi? Alas 11 na diri, oo. Yes. Alas 11:15. Oo, kabay pa nga wala nasang dugang nga mga linok panay, ma'am. No? Kabay pa ang ceasefire. Wala sang hinuluganay. Gani man kay ginanervyos ka mo dira. Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ma'am, thank you so much for your time. Salamat. Thank you ma'am. God bless sa tanan. bless, And good God morning bless. sa dira. All right, sige. Grabe, no? Si Ma'am Joy Fernandez Tolentino siya, gusto na gid siya mag-exit. Actually, si Ma'am Joy, no, from time to time kina-interview ta ni siya. Halin sa punto before nga ti daw okay pa man ang ilas. Siya man yung kalmado pa man sila. Hasta ang plano niya, tapos gulpi lang, tumawag siya nga, magwa na kami sa Kiev. Ma'am, apito na ko sang akon nga employer. O, nagwa na sila, kahit sinigabong na, binumbahanay na. O, subong, hambal niya, syempre, because she has her own family also diri sa Pilipinas, nga nagakabalaka sa iya. No? Kag siya man jutay nga lang ni Gabong, ginanervyo siya, although ato na siya sa France, Kiev, medyo layo, 6 hours away sa Kiev, sa sentro. Pero kung maglinok panay, misal, di malabot man sa ila ang sinigabong, ang
bation wala sa ila, so subong, mag-decide na gid siya, malakat siya, ma-exit siya. So pangamuyuan ta siya nga, tani masugtan na sa iya nga employer, no? Nga makaluyan man siya. Kahit syempre, okay man ang mag-exit siya. Kung siya pwede man siya dayon ka-exit, ganito yung pamangkot, why man siya, ang kwarta mo bala tuod nga gamiton, makato ka sa Poland, maano ka to. Grabe. Amo ni kabudlay ha, mga utod naton nga mga Filipinos nga gina-experiensya nila dito iya makabinan sa Ukraine. Ang isa niya man gani kaupod, ang iba niya nga mga upod, di kung nakapamana kasang Ukrainian, no? Di, ang ila na nga mga bana or asawa, hindi magalalin sa ilang lugar, so sa pagkabudlay, pagidsang sitwasyon. Grabe ang ila sining loyalty sa pungsod nila. Although hambal na gani, may mga refugees, no? May mga nag-exit na, pero iban, pabilin, gid, kaya sila mga reservists, nga kung ano man matabo, pangapinan gid nila ang ila pungsod. Ay, grabe. So, amo ni ang sitwasyon iya mga kabiran, no? Dito iya sa may Ukraine sa pinaka-latest nga. From time to time, gina-update tagid ni sa inyo, no? Gusto naton mahibaluan kung ano ang pinaka-latest dito iya nga sitwasyon. Tungod nga, luoy gid kita no? Sa natabo. Actually, epekto ni nila ho. Epekto ni sang Ukraine, sang sining inaway sang invasion sang Russia sa Ukraine, no? Ti worldwide tanawab lang presyo sang gatong ta hindi magwanta. Imagine by tomorrow Bombo Anthony 3 pesos ang idugang na naman sus kada semana, and so, sa buwas gadlaw mo ning pinaka big time nga all price hike 3 pesos. Ay nanong pagkahimtang ning aton diskusyonan ta sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Fast Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang Bacolod. Fast Paradyo Bombo.
Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Padayon yung kaupod subong yang aga Bombo and Sindol Sorilia. Sige, diskusyonan naton. Ang mga oil companies are expected to impose sining big time price increase on fuel products buwas nga adlaw March 8 sa estimate so sa pagkadako no mayara sang ang presyo pwede magsaka sa 5 pesos and 40 centavos to 5 pesos and 50 centavos per liter. No? Sa diesel na siya. And ang gasolina, ang presyo sa gasolina ma-increase sa 3 pesos and 40 centavos to 3 pesos and 50 centavos per liter. Wow, grabe. From March 8 to 14. Sus nano na lang pagkahimtang sini, no? Grabe, no? Do hindi ta na maintindihan. Halin pa ni isang tinaligdan before magbulag ang tuig 2021. Di ba, amat-amat taga-increase. Sura na gidya na naog, Marso na, ang pinakamasakit kag pinakamangas masubo dari, last week, nag-increase man kita sa 80 centavos, no? Or 90 centavos. Sige, gidya. So, by tomorrow, dako gidya ang increase. Sa makon mo mag 5 pesos sa diesel, sobra 3 pesos sa gatong. Ano? Subong pila ang presyo sa gasolina naton, mayara 65. Buhay pa lang kapalariho, amo pa ning tokibo naton. Sa nagkalain-lain nga bahin diriya sa aton sa Bacolod, mayara subong nga, mayara kaniya nga 70 pesos. Na mo excited siya ya? Mayara iya nga 65, 66, ang sa ano lang ang ginasugilan no na nato na sa silver lang na, ha? Unleaded, ha? Kung premium, mahal pagid. Grabe. Si Bombo Carla May Defensor live sa piyak nga linya. Bombo Carla, tiway pa na tuma ng increase. Pero sa pinaka-latest, kay gusto tayo na ikumparar kag pag-increase by tomorrow, kamusta presyohan na isang gatong subong. Bombo Carla, sa report, please go ahead. Yes, babaan na tiyari kita diri subong no sa isa ka gasolinahan diri sa syudad sa nga Bacolod, Bambaan. So far ang range subong sa nga presyo sa nga gasolina Bambaan yara sa 55 to 61 Bambaan no. Higa nagligad si Bana sa information naton nga nakuha diri Bambaan nagdubo 5 ka piso. So nagligad nag-range gali 50 to 70 pesos ang gasolina subong nagligad si Bana nagdubo 5 pesos di subong amo na no ang presyo 55 to 61 pesos Bambaan. Diesel silver o na diesel na gasolina Bambaan no 50 Actually, to 61 pesos. Every week Bombo Carla ga-increase gid siya no? So ang presyo sa kay kung tanawon mo ang diesel syempre lain iya presyo. Ang silver, ang unleaded lain iyang presyo ya kag ang premium lain iya presyo. Pero kung tanawon mo ya Bombo Carla, ang isa-isahon mo ng ilang nga presyo, wise laya nagnubo, ga-increase sila ya kada semana Bombo Carla. Amo nang hindi magwantahan, amo na halin sang last sang manugtapos ang bulan sang ang tuig 2021. Up to na ni subong sa bulan sang Marso. So kung ang diesel pila subong Bombo Carla, subong ang diesel. Ano ning gas station Bombo Carla? Ano ning gas station? Caltex Bambaan. Oo. Pila ang diesel nila? 55 pesos, 55.8 centavos Bambaan. So diesel na ha? Kaya nubo gid man yung diesel. Di sa una, pila na yung presyo sa diesel? May 40, may nag-abot na ispunto, 38 na No? Especially isang tinalikdan nga tuig. Pero ang subong, ang unleaded or silver? Ang silver subong is 61 pesos, 20 centavos Bambaan. Then ang platinum, 61 pesos and 95 centavos Bambaan. Okay, so amo na ng presyo subong. Yes, oo. Okay. So by tomorrow, pila na siya Bombo Carla? So far, yes, Bambaan ari may kaan kita diri sa information kung by tomorrow magataas ini o kon hindi. So ma'am, good morning ma'am. So by tomorrow ma'am may plano nga mapasaka sa nga kaso ang inyo sinadiri nga gas station, ma'am. Mapasaka sang presyo. So far wala pa man miss kay
nang kodahapon naman sa update sa amon kung saan o mataas, kung saan o manubo. So every afternoon ang update. Okay, so ano magid ma'am, kada week magid ma'am nagataas o kung anong sa inyo diri ang side ya ma'am, gataas every week ang gatong? Every Tuesday kami change price, mama. Oo. So depende kung mataas ina siya o kunubo. Depende kung mataas kung manubo siya, ma'am. So nagligad si Mana, naka-mention ikaw kagaina nga nagnubo magid 5 pesos. Oo, nagnubo siya 5 pesos ligad. Sinilang man nga si Mana, ma'am. Sinilang Oo. Sinilang sa si Mana nga nagnubo. Tapos wala pa kami kabalo subong kung mataas or manubo pa, ma'am. So every branch ma'am no sa nga Caltex mayara man niya sang ila sini nga kinaiya man niya nga mga ses. Oo, may ara man. Depende sa location. Sa din siya nga Caltex nga nagdubo siya. Okay, pa kami update kung saan o siya mataas or manubo. Okay, so diri lang man Bamboan sa may Lacson Street Bamboan no ang ini nga Caltex Bamboan ti medyo nubo subong Bamboan no ti bantayan gid ni. Nubo sila ya. Amo nang nalibugan na to nubo sila ya. Kay mga gasoline station nga si Tenta ang gasolina sang Friday Bombo Carla. So sa Friday ma'am, mga sa nadumduman mo mga pila di ang range nyo. Kay may iban nga taglabot na 70 pesos. Those 60 plus lang to sa ma'am. Mga 67. 66. Oo, 66. Sang Friday. Okay. Sang saan siya nagpanubo? Friday? Sang Friday. Oo. Sa nadumduman mo. Lagi daw ba ano kay iga-checkero ni ma'am no? Ang ila sini nga presyo sa nga Friday Bamboan kay hambal niya sang sinilanggin nga si Mana naganubo Bamboan sa nga 5 pesos mga pila ma'am. 56 ang amon diesel do mga 66 euros. Oo, 66. Tinga nag-61. Kasi Sabado. Sang 3 sa Sa Sabado ka mo nagpanubo. 5 ka pesos. Hindi mo Hindi ko binalipat. Pero sa sini nga si Mana kami ligad nga si Mana nga mga 5 pesos. 5 ka pesos. Okay, so may ara magigali Bamboan nga mga gas station sa Bamboan nga panubo man ini sila sa nga presyo Bamboan galing kiti kung kaisa hindi lang gid bala makitaan Bamboan kiti usually mayra sa mga gas station nga nag-steady lang sa manubo o kung mataas nag-steady lang ilang presyo. Mayra gid sa iba niya nga nagabuhin gid sa sang presyo Bamboan. Ti madamo diri sang gas station diri sa syudad sa Bacolod mapiran gid naton nga nagalain-lain ang ila sini nga presyo Bamboan. Amo na ang disparity nga ginatawag Bombo Carla no. Hindi mo mapaktan kita mo nga nakibot gani kung nga nasa 61 siya kay last week to last Tuesday naghimo na siya gani nag-update kita mo. Yes, oo. Nag 66, 65, 67. So ako subong nga pag-report mo nga 61. Sa saan sila nag 61 kahapon lang? Amo na Bamboan ba si kagahapon o na last lang. Gani every Tuesday ni sila nag-change. So tapos sa nalibugan tapagid Bombo Carla iniha nalibugan tapagid ang iba niya nga mga gas stations tag 70 na. So manano ning pagkahimtang ato nga ning lain-lain ning presyo nga ni man. Amo gani ba anti amo na lang ginang diskarte sa aton sinitag sa mga kauturan nga pilion nila ang mayara sang pinakabarato Bamboan no nga presyo sang gatong so dapat ibaloon nila kung diin ang mga areas diri nga o kung may mga gasoline station, mga gas station nga gasunod gid sa pagnubo kag pagtaas Bamboan. At least bala maka ano man ini sila, maka-save man kung magnubo, ti kung magtaas naman niya Bamboan, at least makabalo gid ini sila ang aton sini nga mga drivers Bamboan. So ma'am, ano na diri usually ang nagatughong diri sa inyo ya ma'am? Nang mga private lang. Private. Daragsa lang mga PUJ mga tughong. Is alam. Pero mga tagpilabi ang ila sini nga worth nga ginatughong. Mga worth 500 lang man. Hindi magtaas sa 500. PUJ na. Ay, ang PUJ mga 150 ang dira lang mga tughong sila. Hindi magdubo, hindi magtaas sa 300. Oo. Ang mga private mga 1,000 amo lang. Okay, pero usually mga private ang nagkatughong diri. Oo, ma'am.
Okay, Bomboan. Bombo Carla, di ni siya nga gasoline station. Sa Lacson? Din man Yes, tabi. Tubang. Tubang ta, Bomboan. Okay, sa Tubang ta. Sa Tubang ta da. Yes, Bomboan. Okay nga, nagnubo sila last time. Todo 67 sila. No, basta kahapon na sila nagpanubo na nung. Pero mayo mga rin nagnubo sila para pag-increase by tomorrow. Kung 61 sila subong, may mo na sila ya 60, mga 64, no? Yes, oo. 65, hindi tanto. Kay sus, may ara ya gasoline station, Bombo Carla, hambal ko na gani kay nasang Friday, tag 70 pesos. Yung mo susong nagapatughong do. Maalyak man balakaw. Abugid gani, Bombo, ano ti, maano lang si Sir, no? Kahit ti nag-change shift sila subong Bomboan, alas 5 ni sila nag-change shift, kaya 24 hours na diri ang ila sini nga operation Bomboan. So muna na information naton nga nakuha nga nubo ini sila ya sinilang gid nga week ka Bomboan di bantayan ini karon sa hapon karon sa gabi kung nga pila no ang saka sang ila sini nga gatong diri Bomboan. Okay, sige. Salamat Bombo Carla. Yes, Bomboan gikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang nga balita ngidulong sa aton subong aga yari ng aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Mo Joms? Si alias sa Rodron, no? Ang driver dikaw sang PH Complex. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 32 minutos makaligad alas 5 sa aga. Sakiro nato ang aton nga linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, nagahingyo diri ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kunundok sa mga stakeholders kag makapadala sang representative sa patigayunon nga Unity Forum sang transport sector sa palabuton nga Marso 10 no alauna sang hapon. Kaya man syempre ang pugait diri ang singgitan sang transport sector. Dibla naton mata ang sige-sige bla nga oil price hike pa hindi ba gwanta mo ni ganido ginaredy naman namon ang kaugalingon namon di ba nationwide man by tomorrow pila 3 pesos sa gasolina 5 pesos sa diesel ang isaka naman sa presyo sa aton iya nga gatong Bombo Lindsay Bombo Radio Western Visayas so mo nang singgitan sang transport sector diri sa amon nga nanon na lang ning pagkahimtang aside from that ang problema nila diri sa modernization man so mo nang ilang mga meetingan sa palabuton iyang Marso 10. Kag subong man Bombo Lindsay Bombo Radio Western Visayas sa dugang panamon diri nga balita patay man ining isa ka 24 anyos nga laborer matapos ginbuno sang iya pa kaisa sa Hacienda Siason Barangay Sibukaw, San Enrique, Negros Occidental. Kay manti sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Sammy Gasataya, Deputy Chief of Police ang San Enrique Municipal Police Station, ginkilala ining biktima kay Niel Escanesas, 24 anyos, samtang ang suspitsado ang ginkilala naman kay Brian Escanesas, 28 anyos, lunsay ni mga residente sa Cabancalan City, Negros Occidental. Samtang sa dugang panamon rin nga balita, bago laman kita nakapagigangot Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ang ato niya nga Bombo International Correspondent direkta sa Ukraine, kung sa rin from Lviv, nibaluan naton nga amuning capital city, ang tuyo gidya nga ginasulod gidya sang sang Russia. France Kiev na sila subong. So sambal niya, grabe na ginag-iya nga nervyos Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kapo na paminsar na siya kay Libyo na siya nga tani naglakat na lang siya, tani nagupod na lang siya sa upod niya to nga iban nga mga Filipinos nga naghalin na sa Ukraine kay subong niya ba niya kay na maski sinigabong lang niya sang lamisa bala. Ga nervyos na sa kadalagan sila dayon sa basement kay lamisa lang tong nahulog sa attic.
by tomorrow hambal niya ati ginapangamuyo niya gid nga magsugot ang iyang employer kay ma-exit na gid siya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, magsugot ang employer niya para syempre mahatagan sa kwarta. Kay iban nga mga Filipinos, nagapagwa naman niya sa Lviv mo because balasang sitwasyon. So nagakadto na sa ila sa Franskiv or sa nabukid na nga bahin sang Ukraine kag pinanago. Ang isa pa gid nila ya kay ginakangawan, syempre yung supply sang pagkaon. Kay kung magkadto ka, hamba niya kahapon, kadto kami sa grocery store, so ay kinagid siya pudyoton, jutay na lang gid kaayo. So that's why hamba niya decided na ko nga mag-exit, kag ginapangamuyuan niya, mapasugtan siya sa iya nga employer. Naluoy lang siya sa iba niya nga sa mga kababayan man bala naton dito, kay especially kung nakapangasawa ka, nakapamana ka sa Ukrainian, kaya ang ilang nga mga katigulangan hindi maghalin sa balay. So ang tendency hindi man maghalalin sa balay ang siyempre mga bana or asawa nila. So amo na makaluluoy sila, nagahinibi na lang sila kung pwede plantanan sila ka-exit. So sila yung mga Filipinos may group chat na sila nga nagasubilanon sila dira na lang sila pautwas sa ila sining nga mga eksperyensya o kun mga nabatsyagan. Amo ni so far mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning Bombo Lindsay kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sa syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Speaking of pagmahal sang produkto presyo sa produktong petrolyo sa bugos nga gani iya naton actually nga Pilipinas diri sa Rojas City kag bugos nga probinsya sang Capiz nagpadala sang sulat ang amon diri nga gobernador si Governor Steven Evan Nonoy Contreras sa amon diri nga provincial budget kag accountant kung sa diin agud nga matigayon bala nga tunain sa paghatag sang fuel subsidy sa mga registered drivers kag operators sang jeepneys kag sang tricycle sa amon diri nga probinsya. Kay man amo ni gani ang tikang sang amon diri nga provincial government agud nga maghagan-hagan man makabulig man kag masuportahan man ining mga transport sector diri sa amon nga probinsya nga labing apektado man sining pagtinaas halos kada semana pila na napulo na ka semana buwas nga adlaw sang Martes nga magasaka ang presyohanay sang gatong. Kanagalaom diri ang gobernador nga ti pagasuportahan sang mga katapo sang sangguniang panlalawigan kag matigayon nga maaprubahan ini agud nga mahatagan man sang ayuda ang mga drivers and operators. Samtang sa dugang namon diri nga balita tigin pahayag diri sang Bombo International Correspondent direkta dito sa may bahin sang Estados Unidos with Mr. Greg Aguilar nga ginpahayag sini diri Bombo Radio Western Visayas nga ang rason kun nga man nga ti waay naga tugda waay naga waay naga intra ining NATO kag ang US sa giyera sang Ukraine kag sang Russia kay man may posibilidad nga magalain tong pinsar ni Russian President Vladimir Putin kag magasugod ining nuclear war nga ti amo ning panugod man isang World War III. Amo na ang posibilidad ginpahayag ni Mr. Greg Aguilar kung sa diin amo ni ang ginakakulbaan sang NATO kag sang US nga matabo man kay man ay hindi nila hawid man ang paminsaro ni President Vladimir Putin. So kung ipatigayon ining fly o kung ang no-fly zone sa kahawaan iyang sakop sang Russia, ti amo man ina ang kumbaga ang signal bala nga masugod na nagkumpot silingon sina daw umpisa naman ang World War III. So munang rason nga ti waay nagapatuman sang no-fly zone man ang US kag ang NATO sa pusod sang Russia. Kag ginpahayag man sini nga tong ceasefire, inuras lang ang ginatugay kay man sige-sige gihapon yang pagpangbomba sang Russia sa Ukraine. Kag sa amon diri mga police reports kadamo diri Bombo Radio Western Visayas sang amon nga mga aksidente sa dalanon nga nagkahinabo diri sa amon nga probinsya sang Capiz kag Subong man ti madamo man diri duha
ka kaso no sang nagutas sang ilang nga kabuhi. Ang isa to away man tugin pa kamaayo nga ipa-record na lang sa Banwaya sang Kwartero, pero diri sa may bahin sang Rojas City isa diri ka misis no 24 anyos ang nagutas sa iya kabuhi bangod sa ginapahayag nga may ara sila sang gamay no nga pag-ilinaway sang iya nga ginaaligar iya paginaway sang iya nga bana. Ang mula ina so far ang mga balita diri sa among syudad nga bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamog na salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kaga good morning Bombo Radyo Western Visayas sa Bombo Lindsay. Ang mga nagapauna manamon nga mga balita diri sa amon no sa probinsya sa Aklan posible no nga uman nga magapatuman sang lockdown to sa may bahin sang Hong Kong ini matapos nga may interview naton kagapon ang aton nga Bombo International correspondent no kay Marilo Bautista Bora dito sa may bahin sang Hong Kong kag siling niya ang amoto nga lockdown sarang may patuman sa maabot nga Marso 17 no bangon sa grabe nga padayon sa Japon nga pagsipa sa mga kaso dito sa Hong Kong sang ini nga COVID-19. Di siling niya no nakapin sa 37,000 ka mga kaso sa COVID-19 ag 105 nga panibag-o nga namatay sa sulong inasang isa kadlaw ti tumana makaalarma sa tuod no ti sa karon ay blanco pa sigon sila no kung ano nga himuon mangintikang sang ilang gobyerno parang at least mapugna ng paglobo sang ina nga makamalatay nga virus. Di umpisa sang pagtapos tumala sang Chinese New Year ay amo to daw tapos sang Chinese New Year the next day damo na dayon nga kaso sang COVID no ang ginpadangat sa ila to nga mga hospital. Di grabe kuno to daw nagatambak man ang mga kadiver to sa krematoryong facility sa may bahin sang Hong Kong. Ti dali siling sa aton nga mga Bombo International correspondent pati ko ni Mary Lou Bautista Bora nga sila dito nagahalong kay basikon mahawaan sang ina nga nasambitan nga virus. Kag sa mundugang pagidiri nga mga balita kagapon sa latest naton nga pagig-angot sa bahin sang Bureau of Fire Protection siling nila nakalista sila no ang BFP Aklan sang kabilugan nga 23 or 23 ka mga kaso sang insidente sang sunog umpisa na no sang bulan to sang Enero tubtob sa kahapon nga adlaw. Based to kay FO3 Mark Alvin Patricio ang PIO sang BFP Aklan nga 11 sa mga nalista nga sunog ay nagtuhaw bulan sang Enero kag 12 naman ang sa bulan sang Pebrero. Kag base sa datos nga nangko nila nga daw ara no ang pagtaas nga nailista sa mga kaso sang ini nga sunog diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Nagtaas kapin subong kuan pa subong no Fire Prevention Month ti kinapanawagan nila agiding ganyo nilang publiko nga adlaw nga dumdum gid nga kung ano ka grabe ang posible nga manginhalit sang natawag naton na sunog no. So tanan nga mga pwede nga makapyutan sang kalayo mga flammable dapat iwasan gid na sa aton nga makigmanghuran. Kag especially padumdum nila sa mga appliances no nga dapat situate gid nga wala sang may nakasaksak, wala sang may nalipatan nga bukas to sang suga or saksakan bla para at least hindi na mahalinan sang sunog. Di ang pinakalas nga sunog to dito sa may Boracay lamon sa isa ka residential house kag daw sobra to ka pila ka libo man ang damages sa mismo nga pamilya. Wala na so far mga nagapuna man namon diri nga balita sa Banwas sang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamog nga salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita na pakigangutan man naton ang aton isa sa mga Bombo International correspondents direkta sa mga United Kingdom bangod nga ti apisar bala nga hindi vocal si Queen Elizabeth pahayag diri ni Bombo International correspondent Ramili Sogon atuhoy diri sa Russian invasion sa Ukraine nagpabutyag ini sa gihapon sang iyang ano man feelings tuhoy sa sitwasyon pinaagi sa
isa ka tikang. Isa nagligad nga simana, gin-announce diri sang UK Charity Disasters Emergency Committee nga naghatag sang donasyon ang Reyna agod nga suportahan ang ilay nga fundraising efforts. Ginpasalamatan man diri sang grupo sang ang Reyna si Queen Elizabeth nga padayon nga nagasuporta sa Disasters Emergency Committee nga kag paghimo man sang generous donation sa DEC Ukraine Humanitarian Appeal. Niini ginkumpirma man, ginconfirm sang Buckingham Palace nga si Queen Elizabeth naghatagid man sang donasyon sang iya mismo nga private funds apang ti wala niya ginpakigbahin ang nasambit niya nga amount. Sa ilo kita diri sa balita lokal, kay ti ginpakigangutan man naton ang Department of Trade and Industry tuhoy sa sining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa bahin niya sa mga ibang nga produkto, magluwas lang sa mga amuni sa produktong petrolyo, wala iya sa may na-monitor ang DTI nga pagtaas sang presyo. Tingin pahayag dari ni Ma'am Judith Digala, ang Provincial Director sang DTI Iloilo, na ang pinakaulihi nga gin-issue nga suggested retail price o SRP amo pa ya sang January 27. Isang ginpagwa ang ining SRP sang January ara pa ya sa idalom sang state of calamity ang Iloilo Province. Amo nga wala sa paghulag sa presyo sang mga basic kag prime commodities. Di ang presyo sang produkto ang nakadepende sa SRP. Kag sa bahin naman sa amon dari nga mga transportasyon sa transport group kay ti halos do mabugto na dari ang mga ugat sang mga drivers namon sa ugtas sang padayon na lang gid nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Naging pahayag dariya sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Owners and Drivers Association nga madamo na sa mga drivers ang nagareklamo bangod wala na sila sang madala nga kita pauli sa ila pamilya bangod sa tuman kataas sang presyo sang gatong. Tibuas naman nga adlaw, Bombo Radio Western Visayas, magapanghakroy, magauy-oy naman isang abaga ang aton nga mga drivers bangod sa ikanapulo gani nga simana, liwat na naman nga magasaka ang presyo sang gatong. Sa inyo daraya Bomboan, Bombo Radio Bacolod, pila na dayang presyo sang produktong petrolyo sa inyo dara Bomboan? Ay, hindi magwanta Bombo Lindsay. Kabalo-kabala nga kahapon, may area gas station niya nag 70 pesos na saya mo. Do tamaan na saya ka excited. Pero ga-range niyang presyo halin sang Tuesday 65. Sa ano lang yung ginambal ko Bombo Lindsay sa unleaded, no, 65 kung premium sa silver, kung premium naman siya mahimo siya 67, 68, pero ang bal ko na gani may ara mga unleaded nga naghimo na siya 70 pesos and 56 pesos sa bahin naman niya sang diesel. So dira ang presyo. Pero amo ning ginalibugan namon diri sa Bacolod kay may mga presyo, may mga gasoline station Bombo Lindsay, especially kay na nagpa-check kita sang aga. May ang nubo ya ang sabahin sang Caltex, no, kumparar mo ni sa mga Shell kag Petron sa Caltex ya, nagbalik sila sa 61. Baliti kung mag 61.90 kung mag plus 3 pesos at ito hindi sila shadow ya kataas, ito mo-amo lang. Pero again, may mga gasoline station nga tag 70 pesos. Amo ning hindi namon maintindihan kay do lain-lain ding presyo sa amon Bombo Lindsay. Gapi na gusto na lang sila pero kung seryoso kung tani ang Malacanang ang national government sa sining pag-review sang oil deregulation law agad nga ti ma-prevent man ang pagtaas sang oil prices, ti kung tani mapatawag na sila sa special session sa may Congress agud nga istoryahan subong nga simana kung ano bala ang mga lihok agud nga ti masolusyonan ang ining pagtaas padayon nga pagtaas sang produktong petrolyo. Bombo Rojas, Bombo Rita. Insakto, no, Bombo Lindsay, amo na gani ang ginamadalian to, no, sa isa ka kongresista nga ipagwa na, no, or iningin parmahan gani sa aton nga presidente ning 3 billion pesos ba lang a fuel subsidy para sa aton nga mga transport group kag mga labing apektado kay manti subong, no, grabe naggidyagid man kataas, nagamahal na ang produktong petrolyo ti sa sunod sina mga pamalaklo naman ang magataas ni kay manti supply ginagamit niya sa pag sa pagnegosyo. So maapektuhan man ang tanan mo na gani ngambal tinaas ng tanan ang sweldo na lang ang wala. By the way, diri sa amon balabong Bombo Radio Western Visayas nang balto kay na ni Bomboan nga didto sila ang Caltex yang pinakabarato
kabaliskaran diri sa amon sa Rojas City kay man sa tatlo diri ka mga major nga mga gasoline stations diri sa Rojas City, ang Caltex ang may pinakamataas ang unleaded nila diri Bombo Radio Western Visayas, naga-range sa 70 pesos kay man ini magabago pa niya for sure tomorrow, pero sa nagligad nga semana ang ilang unleaded ang kada litro is 66 pesos and 59 centavos. So unlike sa iban nga mga gasoline station diri nga ara na lang iya or ara lang sa 64 pesos and 93 centavos sa Shell unleaded man ini kag ang Petron diri 64 pesos and 93 centavos. So may ara gid nga diferensya no kapin 3 tubtob 4 pesos ang ini nga gasoline station. Ti ano na lang ayhan kung magtaas pa ini buwas nga adlaw madugangan 3 kag or 4 pesos man dira masobra na ini 70 pesos kada litro, Bombo Lindsay. Amo gid nakadepende na ya subong sa kada market kay ti amo ni gani mas maayo kung ma-review kun tani ang oil deregulation law agud nga maka-intervene na ya ang gobyerno. Tibisan pa ya may aras ng Patawid Pasada program nga magahatag kun tani isang fuel vouchers sa aton nga mga PUV drivers. Ti iban diri sa mga driver, pila ka mga driver nagawangal man sa gihapon kay ginadiretso kuno sa operator ang bilin sa ilaya wisik-wisik na lang, Bobo Leonard. Amo na gani kung Bombo Lensing masubo-subo no, dapat intended na dapat sa mga drivers naton kay para at least ang ilang like diri sa amon sa Aklan ang damo nga mga drivers majority nagapaninggitan nga amo to no kay ang Aklan gibutang sa level 1 kag dira sa EO nakabalhag nga 100% full capacity sila, tang iban kabaliktaran nangin reaksyon kay kuan sila kasubo no, although nga ara na ang banaming ang balita nga full capacity sila kay siling nila nga masubo kami kay ara man jani no, mayo na kay full capacity, pero gapanawagan man ang pasahero namon nga siyempre full capacity na dapat buhinan man sang gamay ang plite ang pamasahe ti ang siling sang driver dapat way na sang buhin kay ma'am balaan nyo subong grabe nakamahal ang gasolina ti subong sang una to pandemic ang ilang rason subong gasolina naman ti wala sang matuna ng mga drivers bala ti mayo kun may ara nga 3 billion pesos nga fuel subsidy maka-benepisyo sila ang pamangkot na basi kun sa tapos naman eleksyon kung budlay da gamiton pa sa eleksyon ang amuna nga programa sang gobyerno kag silingon sang iba bangod sa akon may ara ka mga fuel subsidy Bumbulense. Aboged. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tempo hindi ko na pagbalik sa Okay. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So ay naman kita ya mga kabe naman nabilin nga tempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May ikaw po ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon sa liwat, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-experience